komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:09. May aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Aksyon Hotline. Subong nga adlaw, Martes kita. Ari na kita sa Agosto 10, 2021. Aksyon Hotline. Talos nga magpangalagad sa inyo sa ngalan sang regular nga anchorman. Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Bryan Morden. Aksyon Hotline. Mag-ululupod kita Tob-Tob las 9:30. Sining aton nga pagpangalagad. Bukas sa manang aton sining nga Facebook page. Para sa inyo, sining nga mga mensahe, opinion, kag iban pa. Ang aton sining nga YouTube, ang aton sining nga Twitter account, plus ang text hotline sa 0963-7570874. Para sa inyo, sining nga mensahe. Ayo lang ko, 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid tanan-tanan. Aksyon Hotline. Ano ba lang mga balita nga dapat naton tamdon, sining nga aga. Aksyon Radio. Unahon ta karong patrol sa ni isa ka patay nga persona na sa Puan, but allegedly ini isa ka suspitsado sa kuntani posible pagpatigayon sang robbery. Aksyon Radio. Diri na nagluntad sinigila mga aga sa syudad sa Bacolod, kompleto ang detalye karong redaksyon Eden abuso sa patrol. Aksyon Hotline. Samtang ginulan sang kritisismo kag pagpakamalaot ining pag-umpisa kahapon sang pribadong motor vehicle inspection diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon, sa diin halos sa mga motorista ang wala gid makauyon. Aksyon Hotline. Plus mga kaaksyon nga ginkibot lang kita sang Land Transportation Office diri sa Bacolod kag Negros Occidental, ginkibot Manila ang mga emission center, mga kaaksyon, kahapon nga wala na sila gali sang otoridad pa nga magpatigayon sang emisyon. Aksyon Hotline. Ang ilang sini nga mga ginpang emisyon aga pa nagkadto sa LTO, nagbalalik kag ginpang bawi ang ila sini mga kaaksyon nga kwan, ang ila sini nga kwarta kay kon magpa-emission ka nga hindi mag-agi dira sa may bag-o subong sa reclamation area, hindi pagbatunon sang LTO. Aksyon Hotline. Hindi tama na mabaso lang taga LTO dis Bacolod kay Gapati, malanas na sang sugo man sang LTO dito sa national. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita diri sa Bacolod, makaaksyon, hasta subong way pagyapon maka-move on ang aton nga mga utod. Padayon pagyapon nagakutso-kutso sining may Delta variant na sa Bacolod nung ligan pa maning adlaw sa isa ka hospital. O tigin correct na ni City Administrator kag Executive Director sang Emergency Operations Center kon EOC nga si Attorney o kon si former Councilor M. Ang nga fake news inang Dolo Delta nga ina. Aksyon Hotline. Ang mga utod ta mahiligon gin magpasala sa mga tao do na namian kamuya nga may Delta diri sa aton. Ato lang nagapalapta sina daw kanami gisimutang paruson. Aksyon Hotline. Ginahatagan mo lang sang kakulba ang mga tao kag daw gusto mo yang magkaayuda guru ay. Way nagida. Aksyon Hotline. Aga paginit ulo ko sa imo kay subong padayon gyapon naga-circulate ining fake news nga ini nga nagapangamuyo man takani nga white sang Dulo Delta di kay kadelikado. Lan tawatob lang itsura subong sa National Capital Region ho. Nagbalik naman sila sa daw ghost sitting lugar nila to. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita makaaksyon kundi may nagrally kahapon dito sa Talisay, mga 15 empleyado ini nga nagahingyo kay Mayor Niel Lizares nga kon pwede makabalik sa ila sini trabaho bilang trabahante sang syudad. Pero tiwais lagin sa pakahapon, kalolo oy sila kuan gali ato inang anibersaryo August 9, 2016 sang inis lang ginpahalin ti kahapon nagrally sila liwat sa pagpalabot kay Mayor Niel Lizares nga kung pwede pabalikon sila based man sa ila pagpating nga nagapabor sa ila sini ang CSC. Aksyon Hotline. Pero this morning labuton tang pila ka mga abogado gikan sa syudad sang Talisay kay way gimas lagin sa pakahapon subong nga aga ipathag ta sa ila mga kaaksyon. Aksyon Radio.
Sige, sa halong gyapon kita makaksyon na sining COVID-19 kay padayon gihapon nga ginahalungan ang aton sini palibot sa aton sini nga gobyerno. Ang mga balita sa national so far kay kagabi si Presidente Rodrigo Duterte nagpatigayon sang Talk of the Nation na naman. Pakarunan ko lang na kay may mga statement siya diri nga isa ka alkalde kag syudad dito sa Metro Manila Subong ang wala ya ginhatagan sang poder nga amo ang magdistribuer sang ila sini nga mga ayuda kay kunuhay suno sa iya ka disorganized sang utok sa nasambit nga alkalde. Disorder ko no o disorganized rather ang vaccination system dito pero daw akig siya daw lain nga pagkaakig niya. Maygin pabati-batian man to si Presidente Rodrigo Duterte kagabi nga isa man kalkalde nga hindi gid or tawo way magin mention hindi gid ang ayan nga magpapili bilang president or to aspire for the presidency for 2022 siya kay circulate sa bang litrato sa social media Dokulboy. Sino naman yung gina-attack ni Presidente Rodrigo Duterte? Wala yagid ginmono ang ngalan pero ligad si mana ko daw ang laman sa balita tos national daw si Isko Moreno man lang. Tapos kagabi na na-touch man ko sa palayag ni Duterte bla. Hambalya Senador Bongo, una-una nag-report si Kwan mo si Presidential Legal Counsel Aksyon nga si Attorney Salvador Panelo. Sa pila ka mga pumuloyo dito sa Metro Manila, may ara to sang mga 600, I forget, ka mga pamilya ang nakaagom na sang libreng pabahay or pabahay program sa gobyerno, naging report niya kay Duterte. So kay Duterte, siya kanami, naging kamutan ni Guaon mo, kag panghakson. Galing kay ining dulo delta nga ini kag COVID, amo gining pugong sa ako, no? Hambalya Bongo, hambala nabing doktor ko, basi pwede ko kagwa to kag makahakos man lang sa ila, abi, kag magpalayag sa akon nga pagpalangga sa ila. Siya kon matabo gid man nga matapikan ko sang dulo delta nga ini ara man si Kuana Vice President Leni Robredo saksisyon ang matabo ba do makatatandog bala tiyagon ka makapalanindog bala hibong palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Pakaronan ko na kay pabati ko sa inyong porsyon da I am pretty sure nga ang iban diway ginikbati isang mensahe ni Presidente Rodrigo kagabi kay nahuman siya mga alas 12 na. Tinagahuragok naman kita na diya sa probinsya, di ba? Las 8:16. Karon dugay-dugay ipalayag ko man sa inyo ang desisyon 2022 iyang pre-election survey sang DZRH for presidential, no? For presidential makaksyon. Karon dugay-dugay pabati ko sa inyo presidential, vice presidential, and mga senatorial candidates for 2022. Pabati ko ni sa inyo mayo maning nga makaturo tikla-tikla kita gamay di sila. At this moment of time, unahon ko lang patrol, sining isa kadako nga ara sa standby na. Ang aton sining nga patrol, pakiprepara lang na Aksyon J, mga pictures ta, no? Or mga videos ta da. Sining nga aga, may isa ka patay nga nasapuan mga kaksyon dito iya sa Taal, Barangay Villamonte, sining Bacolod. Gina-assumer sang halos kalabanan nga ining nasambit nga patay nga nakitaan napusilan nga magpabasi pa lang magapatigayon sang himo sang kalakasan sa sida nga puluyan. Daw tulo Tianggi abi kompleto nga detalye Aksyon Eden Abuso. Ara na sa linya Aksyon Dance. Okay, sige. Aksyon Eden may aga. Good morning, Aksyon ba? Kag sa tara naton ng mga ka-aksyon na mag-ugid lamang no, na istorya naton si Major Junray Batadlan sa Police Station 4. Medyo sako-sako pa sila Aksyon Bryan pero naghatag siya sang initial details nga kaina gali mga alas 4:30 may ginalegar attempted robbery nga natabo dira sa may Taal Street, Barangay Villamonte. Kundi in Aksyon Bryan ginsulod sang suspetsado nga si Ernesto Vallejo, 35 anyos, ang balay sang mga limbaka, Aksyon Bryan. Bali, ang tag-iya sang balay amo ni si Quintin Limbaka. Mga 4:30, Aksyon Bryan, allegedly, ining si Ernesto Vallejo nagsulod sa balay
kag ti nakabugtaw wala action by based sa investigasyon Oy. sa palayag man. Nakabugtaw ining tagbalay nga si Mr. Quintin Limbaka kag nakibot na lang siya sa nakita niya ining si Ernesto Vallejo. Kag do nakibot man bala gurong suspect bala action by. That's why nga may dala siya nga tubo. Ginlampusan niya sang tubo ining si Mr. Limbaka action by. Amo ni ang tagiyasang balay? Amo pag-iya sa Okay. balay. After sinaction Bray, medyo may wisyo pa ang aton sining biktima. Nagpangayo siya sang bulig sa iya duwa ka kabataan nga mga lalaki man. Oy, di malas Naupan gid. niya sa iya nga balay. Pero una nga nakabugtaw action Bray, amo ining si Adrian Limbaka. Kag pagbugtaw niya, nakibot man siya action Bray, isang matabo na si Papa niya, may dugo na. Kag may hindi kilala nga persona sa sulod sang ila balay. Oy. Pagkita action Bray ni Vallejo kay Adrian, ginlampusan niya man sang tubo. Ang bata? Kag ang bata. Bali ang mag-amay na ginlampusan sang tubo. Duwa na? Kag do medyo action Bray do kabalo na bala ang ining si Vallejo kaduga kaalang-alang na siya. Nakakita sa kutsilyo sa sulod sang balay. That's why action Bray kuha niya kagin buno pa si Mr. Quintin Limbaka. Pero nasagang kag naigo lang sa nawala sini nga kamot. Action Eden, dali gid lang ha? Ano to? Yes, action Bray. Ining si Quintin, mga pilang edad sini? Wala pa nambal action Bray ni Sir Batadlan. Okay, sige. Actually, action Bray do ang naka-storya taman tong mga pabadbalay do hindi magid bala siling close gid ko no sa amo na nga pamilya. That's why nga daw wala ni hoy man bala action Bray. Okay, sige. Pero ti mga dagko naman nagkuha to action Bray going back si Vallejo sang kutsilyo. Ginlabo niya, ginbuno niya, ining si Mr. Quintin Limbaka, kag nasagang, naigo lang sa tuo nga kamot. Kag tungod to action Bray, siyempre adrenaline sang tao, ginkuha ni Mr. Limbaga ang nakatago niya nga Japanese sword bala. Di talom-talom na action Bray. Amo ato ang ginbuno niya kay Ernesto Vallejo, igo sa natoo sini nga ilok nga among gintunaan sang kamatayon sang suspetsado action Bray. Okay. Actually, ang background ni action Bray ni Vallejo based sa aton sinila kapulisan 2019 nadakpan ini siya sa PD 1602 o kon illegal gambling. May mga reported nga kinawatay diri sa sakop sang Police Station 4 nga si Vallejo action Bray ang ginatudlo. Kag sa karon action Bray ginaimbestigahan pa nila kung may ara sang upod ining si Vallejo kay actually kung matanaw mo walang balay action Bray ang sudlon niya ang ginsulod bala sang ni Vallejo may chulo changi timo diba si atong punteriya nga ang benta to be o kung ano tong sulod action Bray. Pero before action Bray magkanto sa bahin sa pamilya ay ari bigil ang record karon na lang action Bray pabatay recorded ni Surgeon Ray Batadlan ti ari bigil sa diri nga cellphone pero wala man action Bray ang confirmation niya kag tanaw pa to nila ang medical bulletin sang mag-amay nga ato man action Bray. Pero ang initial reaction din pasunuron tano. Ang ining lugar kon ara kada sa may taal din siya ayon man. Paki para ma-picture out sa mga utod ta. Lapit lang gid sa action Bray sa Corbada sa may circumferential road. Diri ka maagi action Bray sa may Bangga Patio bala. Yes, Oo, di ba after sina Malaspina Street. Okay. Tapos may Golden Sun dira nga Bangga, patuo ka dira action Bray after lang sang gamay nga kurbada sa ulunhan, ara lang gid ang balay. Ate layo na tong circumferential dira gid lang ano. Layo na. Okay, diri lang gid ang action Bray. So ang sistema sa mga pamalayda medyo dikit-dikit man pero mga lagko action eden ba? Yes, action Bray. Kag may iban nga mga hindi man yun siling balay, may mga establishment, may mga commercial. Sari-sari, commercial establishment, sari-sari man action Bray. Okay. Kag hindi man gid siya kuan bala, hindi gid man niya squatters area, gid bala action Bray. So kung mga kaagahon medyo malinong ang area labi na gid mga alas 3, alas 4 do hindi pa masyado damo tawo.
Yes, Aksyon Bray. Given pagidaan nga nag-ulan-ulan, di ba? Yung lang gani ang tagiyat kung balay wala na muukan kag na kuan niya to na mutikan niya to Aksyon Bray nga may nagsulod na kawatan sa ila balay. Pag intindi ko di sa mo nga lugar ba si boarding houses di Aksyon Eden? Do wala man Aksyon Dira? Bray, mga panimalay lang din. Panimalay lang Sa din. dito nga street, sa dito nga street sa natabuan. So paano nakasulod ining suspect? Amo na gusto ti balon anay. Paano nakasulod ang suspect iti may pertahan man ton, may bintana. Paano may pwersa nga natabo diri? Din siya sa likod, bintana, anong sitwasyon? Amo pa na Aksyon Bray, ang ginaimbestigahan sang aton sini nga kapulisan. Kaya actually kung makita mo da sa pictures naton, ang gate sang Tiangge ni Aksyon Bray, silvers man. Tapos do intact pa man tong padlock. Galing kay medyo may nubo-nubo lang ang pader sang amo nga balay Aksyon Bray. Kag amo pa tong ginahibalo nila ni Sir Batadlan kung diin siya nag-agi. Kasi given na nubo-nubo ang pader, kaya nga top nubo-nubo. Kasi pwede siya Aksyon Bray. Kung kita lang magtanaw pa lang Aksyon Bray ha, pwede siya mag-agi sa atop. Okay. O kaya hindi man siya kaagi sa bintana Aksyon Bray, kaya may grills man mo. May grids man. Why na ni compound, no? Rikta na ni pagsaka mo sulod balay or pag sulod mo sa balay na dayon, di why na ni compound balay pa? na dayon. Okay. Higadalan lang gini Aksyon Bray. Higadalan. Oo, kay given nga may Tiangge mo. Ining tag-iya Aksyon Bray. Kasi sa atubang niya. Alang aksyon na din, ano? Magluwas sa kay Quintin ato, bata yung nga duwa kalaki, sino pa ginuupo nilang iban? May isa pa ka bata, Aksyon Bray. Actually, ako to, galing kay hindi magpa-interview pag na-insendihan, taman Aksyon Bray. Kaya daw ginpulbaan man, pag na-shock man, bangod sa natabo. Pero wala na lang pangalanan ni Sir Batadlan. Amo lang pang nagkalapilasan. Ang amay nga si Quintin Limbaka, kag ang bata nga si Adrian Limbaka, Aksyon Bray. So, di na ni sila subong sa ospital na? Yes, ara sa may regional hospital. Kag amo pa itong follow up nila, Aksyon Bray, for further interviews. Kay si ginabulong pa to Aksyon Bray mo sa hospital. Kag mayo na lang na wala man sila Aksyon Bray na tamaan. So ining patay nga suspect naghurayad dira mismo sa sala nila no? Or sa sulod sang puloyan? Hurayad siya? Correct, Aksyon Bray, correct. Dira mismo na tabo. Kay ti isa lang to ka kwan, isa lang to ka hanot sa tapay gamit ang Japanese sword. Igo sa natoo nga ilok, amo tong gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Ini daw why nagita di komento ni sa napatay ni go ahead Aksyon Eden. Sa atubang sang balay nga ginkawatan Aksyon Bray, may Tiangge man kay sa likod sinado may compound. Ang may daan gani nga balay. At sa dito pagpasulod mo dito sa pinakalikod sang Tiangge Aksyon Bray, ara tong balay man ni Vallejo. Ara tong iyang asawa nga 3 days ago Aksyon Bray bag-o lang ka bata. Okay. Sang ika-4 nila nga bata. So tupad mga katupad na sila na tun-an niya na ning puloyan Aksyon Eden posible lang. Galing kay hambal sang iyang Iloy nga si Decibel Vallejo Aksyon Bray, 2 years na nga wala nagatiner dira ang iya sini nga bata. Ginarespeto tama na kung isa daw alibay na malang na. Pero amo to hambal niya Aksyon Bray sa ang iya sini nga kwan nga iya sini nga mga kaapuhan, siya ang nagasagod. Siya pa to kuno gani ang nagbayad to 3 days ago sang hospitalization sang iyang nga in-law Aksyon Bray no kay nagbata. Sila mismo pating tita niya nagambal nga nagapalagyo siya kuno sa iya bala kay in report siya Aksyon Bray sa barangay mo. Kay ti kung pamilya pa hindi man nila gusto konsintihon galing kay ti siyempre lain man sa ila buot Aksyon Bray nga siyempre may malain nga kay muan kalain man nga i-surrender nila abi sa otoridad galing kay amo lang ginang way nga mahimo. That's why nga wala da kuno nagatiner ining si Vallejo Aksyon Bray. Kumbaga this morning nakibot sila patay na. Nakibot na lang sila Aksyon Bray. Actually, mga alas 4 kuno gani, si Nanay Decibel, nagapulupang labana. Nakibot na lang siya, nga gindalagan sa iya manghod, gambal nga pangayo, rescue sa kapulisan. Pag abot ng kapulisan Aksyon Bray, that's the time pa yan, nga nakita nila nga amo ng bata niya gali, ang nagsulod Aksyon Bray sa puloyan sa mga Limbaka. Sige, tirang imo nga voice clip Aksyon Eden be? Ara Aksyon Bray. Lang ito Aksyon Bray. Baling i-replay mo, iyan asang pamilya or police? Iya sang nanay. Nanay. So, bali, duwan na katuig, huwag sa okay. Paano ang supportaran yung kabataan yan eh? Ang supportaran niya?
Ilan siya? Pagkaon. Wala siya dapat yung support. Wala. Oh, okay. Actually, niya nagdano sila kung ano kaya pagwa sang batay sa atong bat. Ang asawa yung sa hospital ako. Gano'n, nagpulang ko ba kung may naplo. Anong kaya niya sa tatawa? Kabahay lang action drive sa papaya kay actually tingob mo ang mga media man action drive lang nga nagpamangkot sa nanay kag di medyo dali-dali lang man to nga interview kay kabalo man katang sa HND si action drive nga miskan ano pa nakalain nga kahimuan pamilya na nila gyapon action drive. Aha. Sige. Ang pulis to ya. Ang police action drive actually ari sa phone nga ginatawgan. Pero ma-follow up man ko karon kay Sir Batadlan Action Bryan pag pwede ta mapabati na lang ang voice clip ni Sir Batadlan ang tingog ni Sir Batadlan Action Bryan kung makabalik ng sport kita karon. Sige, Action din, salamat. Oo, nautod siya. Okay, balikan tang patrol sa ligid lang ano, nautod ang patrol sinipatirion balikan tabi section Eden abi. Basi may isugpon pa to siya sa balita niya sining aga sining isa ka napatay ano. Ari na section Eden. Bryan, wala na gid man gawlat na lang kita sang additional development gikan sinisaton kapulisan kinagakonduct pa sila sang further investigation man kung ano to action Bryan kung paano abi nakasulod tong kawatan kag kung anong medical status sang aton sining mga biktima action Bryan. Salamat Action Eden. Live diri sa Barangay Villa Monte, Aksyon Idinaboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 8:30. Salamat patrol ano, sa pinaka-initial nga report sining angot iya nga pagkapatay sa isa ka suspect sa pagpanulod sang puloyan o pagsulod sang puloyan dira sa area sang Taal, Barangay Villa Monte, sining syudad sa Bacolod this morning gid lamang. Ti amo tong istorya nabun-an mga kaaksyon sang tagbalay no dito mismo sa sulod sang balay ang pamangkot basi may maghambal pa dablang grabe na patay gid ano tabo manimon na dito sulod sa balay manutusa why ano to siya anong sitwasyon amo na bla no may nagapamangkot ba nimo why gid siya why na lang dakpaan ay kag manimo na linampusan ka na katubo o makapahuna-huna ka pa nga dakpon kag ipapulis. Ay sus ko diya mo na resulta sang iban dira although ngati as of the moment of time, ginaimbestigahan pa kung ano pa gidang iban diri nga pwede makuha sa kapulisan ta nga pwede ipalayag sa publiko karon sa ning kamatayon sa isa iya kalalaki sa sulod sang puluyan. Maulan-ulanon kaina sang kaagahon mo. Kung isa mino man ini sa mga nagapatigayon sang robbery hold up sa mga kawatan kay binahamuok tulog sa mga utod ta sa mga puluyan nga pwede sudlon. Dumduman yung ligad nga si Mana sa Villamonte man atong isa ka babae, follow up na to gani, atong isa ka babae nga sunod sa report, sinulod to siya sa iya sining nga kwarto sa boarding house nga may 2 ka bata or 3 ka bata upod niya. Pagkatapos, gintayaan kutsilyo kag ginhimuslan sa makadua ka besged. Oo, dito sa sulod sang Puloyan, Villamonte man to. Oo, nakapalagyot to ya. Nakapalagyot ito subong patay giniyo. Las 8:32. Babalik kita dugay-dugay mga kaaksyon. Aksyon Hotline 2006. Good morning lang kay Mia Morales Moreno. Ayo lang ko kay Ma'am Mia. Isa lang ka send ma'am ay para hindi ta maginutok ma'am ha. Salamat gid ma'am ha. Si Allen Louie Himotia, good morning sa Bryan, monitor kami di sa Linawon, Kawayan, tamyaw ko lang da sa Bacolod Pamilya Gidlayan na always man monitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Si R.A. Midel Ingada or Ingada, sir, greet ko lang advance happy birthday sa kay Annalyn Midel para buwas. God bless always. Salamat, sir. Maria Teresa Hofilinia, Araman. Si Eliza Hope, naga-monitor man. Shout out na naman kay Hi na family sa Magsungay Airport, Singkang Airport. Great advance happy birthday sa kay Annalyn. Nabasa ko na, no? Okay, sige. Selbet Yap, Araman. Lito Dayap, good morning. Nings Villaluz, good morning da kay Precious Medalia from Shizuoka, Japan. Nagapamati gid subong.
Aquarius Maldita ako. Good morning, Aksyon Bryan, and to all listeners of Aksyon Radio. Stay safe and God bless. Salamat. Haraman si Teros Balyeshet. Base inside job na. Hindi man gura. Joe Pujas, no, good morning sa DSB. Haraman si Connie Dormitorio. Happy 52nd anniversary R. Si Elisa Arellano Idanyo. Good morning, Aksyon Bryan. Always good monitor kami dito kuling first road. Shout out lang ko kay Manang Suping nga naga-tune in gid pirmi. Halin sa pagbugtaw hasta tulog aksyon gihapon ginapamatian. Salamat. Okay, RA. Isa nakuan ko na, nabasa ko na. Jocelyn, good morning. Si Connie Liwat, naga-monitor sa Talisay. Salamat. God bless man. No? Jinky de Yalagdon, may aga. Greet lang, Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Michael Jun Season, all my family, Barangay Pandanon. Brit Hart Donato Araman sa Antipolo City. Rodora Sikoya, thank you gid sa talok. Lilibet Malaka Pabilio, thank you man sa pagmonitor. Bia Jonathan, Lee Gay Villaris Achivar, good morning Sumbray, monitor Ramon and Lucy Achivar, dami sang talok, Baguio City. Athea Kim Iriman, Rod, okay nabasa ko na. Okay, sige. Pilton Lipura Araman sa Pasay City. Janet Miad Kayaw, nagamonitor man ang Kayaw kag Ambanan niya Ernie Kayaw kag family Miad Sandumanan. Christine Minyes Villalubos, ginatamyaw niya Rodima Amit family Dahay Torbela Alit nga always ga monitor diri sa Barangay Pandanon DSB. Alunan Suzette, si Niliana Maliksi naga-monitor man. Salamat gid. Madam Elizabeth Malakagamala, God bless, good morning. Galumpat siya. Okay, sige. Okay. Si Precious Medalia, Lilia Taton, thank you again. Gingging Sopina, La Castillana. Dubli halong kita tanana. Keep safe and God bless. Salamat. Jonafe Aromati Araman. Sige. Si Karen Gidlayan Romano, good morning. Shout out lang kay Ruwen Romano. Gapamati gid siya. Live mo, God bless. Sige. Balik ko iban karon digdugay mga kaaksyon o hingagawon ko ng isa gali si Wen Argilies Jacinto. Nagamonitor man sa Clark, Pampanga. Siga, las 8:36. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinananon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan, may aga lang kay Martin Aliling, naga-monitor sa Matinion, Ana Sinoro, naga-monitor man with, or ginatamyaw niya, good morning kay Father Amber, dira sa Talisay, Concepcion. Salamat gen, no? Si John Acosta Araman, naga-pamahaw. Happy 52nd anniversary sa ARB. Oh, sige, salamat gina. Thank you, good night. And si Mary Jane Salodares, good morning, Aksyon Bryan. Tamyaw ko lang sa Lodares family sa Banwas ang Pontevedra. Thank you, good halin sa Hong Kong. Wow. Veronica Santillan Manukan Arama naga-monitor. Thank you, good. No? And ang iban pa diri si Nicel Fabol naga-monitor man sa Matinian. Siga, last 8:45. Action Hotline. Kahapon ang patrol ba si mabalik Action Doors? Why sila? Aha. Check lang kay basi may initial watch action Eden Blanc sa patrol nga balita. Basi may ara siya pa balalan ta din, no? Okay, basi nalabot niya bla ang kwan ang police station commander sang police station number 4 mga kaksyon. Okay, sige, way pa ko, no? Action Hotline. Sige, ang aton mga initials man tanay makuha naton dira para at least madulong ta sa matag palamati ka alarming maning pulo pangawat sa muning panahon. Agosto tigkiriwi kunuhay mo. Action Hotline. Igaling kay ilan niya pangabuhi kung tigkiriwi panghimo sang kalakasan. Ti amo ning resulta ho. Based naton sa police ti posible robbery. Sumulod puloy-an kag inang way na nakagwa pabalik kay tinapuruhan sa mga tagbalay. Action Hotline. Sige, amo na nga sa mga tagbalay na ba pag halong gid kamo. Imagine mo may bitbit siya nga tubo, no? May bitbit siya nga tubo kag pinanghanusan niya tong sulod sang puloy-an may lang kay way na puruhan kundi siya na puruhan gid sang ginbuno ini. Action Hotline. Kahapon nga daw mga kaksyon, may ara sang mga 15 ka mga regular nga empleyado ang syudad sang Talisay nga nagpatigayon sang marcha dira ho sa Barangay Zone 12 padulong kuntani sa Talisay City Hall makaksyon. Sa laom nga makaistorya sila sa kay Mayor Niel Lizares mga kaksyon matapos nga sang Agosto 9, 2016 ini sila ang ginpangkaka sa ila sinitrabaho. Action Hotline. Sa report nga may mga irregularidad ang ila sining pagsulod bilang trabahante dira iya sa City Hall sang Talisay. And may ara sang ginpagwa nga desisyon ang Civil Service Commission according to them gikan sa Region 6 kon CSC nga pabalikon sila sa ila sining trabaho. Action Hotline. Pero pamangkot 2016 pa ayhan ini or sano ini natabo ining desisyon nga pabalikon sila trabaho hasta kahapon twice lang nagpabalik. Action Hotline. Amo nang dako nga pamangkot kun nga aluyag nila maka-istorya kay Mayor Niel Lizares kag nagasinggitan sila nga kon pwede makadialogo kag pwede makabalik sa ila trabaho. Action Hotline. Sa initial naton nga pagintindi diri mga sobra 20 ini sila, no? Sobra 20 ini sila. Pero ang pulo diri nakabalik na mga kaksyon nag-reapply, no? Nag-reapply sa sining nasambit iyang sa City Hall o Talisay City Hall. Action Hotline. Pero para mangin kompleto ini kag kon nga ang way abi kahapon sila na atubang sa pila ka mga public officials dira sa syudad sang Talisay. Ina ang gusto naton hibaluon sining aga mga kaksyon sa pagpakag-angot ato dira kay sigurado ko naga-monitor dira subong ining mga marcha kahapon. Action Hotline. Ay kuan mo, gusto nila makatrabaho liwat, kag tani nga mahatagan sila sa atensyon kiti kapag buhit tas kalibutan kinahanglan may trabaho kita para maka-income kita kag kwarta kita kag may ipakaon kita sa aton sining pamilya. Action Hotline. And
pag-intindi naton, iklarohon tani karon ngang iban sa nagmarcha dito nakabato na magani sa mga back wages nila ini, no? Sang nagliligad pag pahalin sa ilada sa pwesto sa ilang trabaho. Pero para sa kompleto nga detalye, paki-adjust labi action hands. Kay Doijo nagasuro gid siya. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton sini nga linya ayo onta si Attorney Kirk Magnabe, ang Talisay City Legal Officer mag-action sini gaga pisar sa medyo masako-sako nila nga panahon. Attorney, may aga. Welcome to Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Aksyon Bryan. Kag sa aton nga palamati, mayong agas tanan. Salamat kay Attorney sa mga time. Apisar nga medyo masako-sako kamo. Pero Attorney, una mangayon ako gamay nga background sining nagmarcha kahapon kon nga ang napahalin ini sila sa ila sining pagtrabaho dira sa Talisay City Hall, Attorney. Okay, sang sugod gamay siguro para mabalance ang tanan. Yes. Sa sugod sa pagpungko ni Mayor Neil sa 2016, pag-inventory namon sa tanan nga personnel, dito namon nakita, ang una ginamon nakita, may 24 ka nakita namon nga doka irregular appointments. Okay. Sa 24 na, ginstorya na sila namon nga ang appointments is nakita namon nga hindi insakto, gusto namon insakto kung anong gusto ninyo. So out of 24, nag-file ni ang ging padagdagan ni sila sang kay nakita nga irregular ang ilang pag-appointments sang notice. At pagdagdag sang notice sa ila, ang 15 ka-tawo, amuni siya ang nag-appeal sa civil service. At the same time, few weeks after, the mga 2 weeks after lang siguro, sir, nabato na namon na yun ang disapproval sa appointments nila sa civil service. I see. Okay. So, duwa na ang i-appeal nila, ang amon na notice at ang disapproval sa civil service. Nag-appeal na ni sa sir, and then ging validate, ging affirm sa central office ng civil service ang pag-disapprove sa ila, basing sang kalabanan ni sila because of COMELEC ban on transfer during that time. So, this is based, mostly this is based sa disapproval sang appointments nila nga nakita nga it is irregular. Pero sir, ang tanan, mostly sang cases ni, it is syempre for 15 sila sugod, though nagbalik naman ng isa. I think to mga 14 na lang ni sila. 14. And then, sa 14 na sir, ang cases siguro mostly ara na sa Court of Appeals, kaya nag-appeal man ang duha ka kampo. Okay. But all judgments nga executory, meaning ang executory judgments, naging issue sa central office about sang back wages, kay once gani mag-appeal ka or mag-file ka gani isang complaint, while it is pending, may back wages ka mong. So, ang back wages itong ging issue as executory sa Tansion Central Office, ging baydan naman namon. Ang iban din, laban sila nakakuha na personally sang ilang back wages. Okay. So, medyo nakibot kami about sang pagkabalo namon nga for how many years na nga nag-question naman sila liwat again about ng ilang reinstatement. So kami sir, nag-follow lang kami whatever is the decision or order sa amon sang central office ng civil service. So since these cases are still pending with the Court of Appeals, however, ang sa central office ng civil service executory ang iyang decision, that's why ging-issuean sila namon sang cheque. Okay. So wala kami sir about ng reinstatement, wala kami nakakita sang order sang central office about reinstatement na ginatawag. Okay? There are mostly, daw mahaba ko hindi man tanan kami ibang temporary, mostly sir ang appointments is from regular to from a casual to a regular position. So once nga disapprove ang imong appointment, automatic you will go back sa casual position. And we know that casual position sir, does not hold a regularity as compared sa regular employees, although they are considered employees, but there are based sa
may term nila yan, may period. So as casual employees, hindi man sila claim for the ang what do you call that, ang the same right gid ba lang ginahatag sang regular employees. Case casual sila, so it's 6 months lang yan, sir. I see. Meaning, attorney, kung while pending ini sa Court of Appeal subong, waiting ka mo gyapon sa decision even though nga nakahatag na gani isang back wages ang city, ang government sa ila. Yes. Kay sir, central office once is considered na executory ang ilang decision. But you can always question again, mag-file ka sa Court of Appeals, still the decision support sang central office. But since executory na sila, so we have no choice but to follow it. But however, both parties, so kami and then the sila, nag-file man sila petition sa Court of Appeals questioning sang decision sang central office. So kahapon, based iya sa report sa amon sini nga upo dito sa patrol, Kati amo nay iga reinstate sila kun tani kami mando sang CSC, so wala kamo da sir suliton talang way kamo sang kopya dira nga nagamando si Civil Service Commission nga pabalikon sila, and then amo nang gina-mention mo subong nga tiga hulat kamo kun ano gid man ang desisyon para klaro sa ila. Sir, ang to clarify lang, decision sang central office. Central of course, there are civil service from field and then regional and then central office. The central office is the amo na siya ma-consider namon nga executory. So we follow the decisions ng central office. Ang na-mention diri Region 6 and the CSA Manila mo. Amo na gin-mention nila. So do hindi magro pwedeng kung may kopya sila kamo da wala kopya nga kamong respondents ang kaso sang ginareklamo nila, no? Siguro sir kay maybe because siguro there are decisions from the lower bodies ng civil service nga while pending, ginamin siguro nila ang reinstatement. But there are also a decision nga consider niya nga ang reinstatement is moot and academic. So kay siyempre, it's not yet executory ang lower body or lower office. Yes, correct. What is the executory position? Ang executory decision is the central office. Central office. Sir, na-mention mo ang di ba 24 and then 14 na lang sa na-check ninyo. Ang pulong niya, sir, kagahapon na istorya ko si Attorney Lial Dama, nag-re-apply ang iba, nag-apply sila pero casual employee sila. No, no sir, I think they already attained regular positions na. Okay, dadugay naman sila nag-re-apply, no? Siyempre, garaning ang ila sila nga posisyon dira, sir, damo sinaabi. Yes. So, ang iba din nag-regular, ang iba din na-promote na gani, sir. So, we are not talking about 24 alone, Daw damo ni sir ang mga na-disapprove sa bisa pagpungko namon, damo yung disapproval coming from the civil service. I see. Sir, but mostly ni sila, wala labot ni 24, mostly ni sila, sir, nagbalik naman. Nagbalikin mang. Sir, klarohon taliwat, sir. Anong pag kagina daw na miss ko gid, ano naging disapprove ang appointment sila kay ano nga mga irregularities gani, sir? Ang disapproval sang field officer sang civil service is that COMELEC transfer. COMELEC ban on transfer. So hindi ka pwede ka transfer employees during the banning. COMELEC election time o banning time. Yeah, 2016 sir. We're talking about 2016. 2016, ano? So COMELEC ban on transfer. Amo na siya ang base ng ilang disapproval, sir. I see. Kuan gid ba? Anyways, hindi lang ta mag-entrada sa desisyon pero ti amo na desisyon sang ang CSC sa Court of Appeal, so kung ano pa nga korte ngayon na. So, may mga appeal na ba ni Gali? Hulato na lang gina mo na lang yung pinakalas direct option. We can assure you, sir, nga kung may whatever is the decision sang body, we will follow it. We will implement it. Because ang civil service, sir, ano man sa amon, check man mo if we have already implemented it. Even sa payments ng back wages, COA is also notified of this civil service to make sure nga it is properly implemented. Sir, sir, ang advice mo ba, attorney, sa iban pa dira magluwas kahapon nga may plano pa nga magsinggitan sa sandalan da nga kon kulang ang information nga mag-gather naton like this morning nga nakompleto naton ang iban tilain ang huna-huna ano sir, may pananawan ka mga iban kay tinaga
hinampot kita sa election fever, abe? Ano paglanta nyo dira, sir? Mapudlay magsabat, sir, pero hindi ko kahambal siguro. Aha. But of course, I don't know kay ang tao may freedom man sila gusto mag-express nila yang siguro yang balatsagon. Aha. So I understand that. So siguro sa amon man nga part kilanlan lang siguro nga mabalaan man sa ibang tanan kung ano man git ang sa side man namon. Pero we really understand kung ano man git ang mga sentiments nila siguro regarding sa ila freedom niya to express whatever it is. But of course, the facts or the real story behind ang narration sina must come from both sides siguro para maintindihan ang tanan. Damo man na guro, sir. Pero naintindihan ko very simple explanation man lang kung maintindihan nato ng imo sa nga palayag, sir, no. Kahapos intindihan. Attorney, salamat sa imong nga time. Bryan. Yes, I hope nga ining interview makabulig ni sa taga Talisay dira sa pagpaintindi pagida daw kung may kogalingon sila dati na respeto tama ng ila. We hope nga makabulig ini para maintindihan gid sa tanan. Salamat, attorney. Magnabi, sir. Salamat, Aksyon, Bryan. Thank you. Good morning. God bless. Aksyon Hotline. Attorney Kirk Magnabi Makaksyon, ang City Legal Officer sang syudad sang Talisay. Aksyon Hotline. Amo to, no? Amo na ang leksyon nga ginatawag action hands nga sa panahon gani sang nagahilapit ang eleksyon kag ara sa banning period, iuntaton niya ang mga kaangay sini nga mga pag-hire, pag-promote, pagpagwa sa mga projects. I'm not talking Talisay alone na. In generally, ginahambal nato ni sa mga politicians naton labi na gidara sa nagapungko subong poder mga incumbent black. Basta gani banning period, kuy daho gid kamo magpagwa sa mga proyekto nga hindi na pwede. Si amonigin patawag muni na transportation sa bla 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 muni kay madiskitahan kamo, you know what, ang eleksyon ang mga nagapangontra nagapanmansig panilagay lang na mo. Diaryo ang natabo sa Talisay tuman ka klaro that attorney Magnabi naghambal nga ang ila appointment sa pagka-regular nga empleyado sa Talisay may koneksyon sa banning period, meaning kumilik ban ang ginamensyon sa to. So ang nabutang iya sa ital-ital ang palangabuhian sining 15 o kon 14. Damo ni sila ganit kuno mo. Palangabuhian nila nga kun tani ti bisan nakatulo trabaho des la tani okay gid gali kiti may ara according sa report kag ang CSC mismo National Office naghambal nga ti inang may ara sang irregularidad ang pag-transfer sa ila. Hindi mo na ma-question kay ti CSC na iya, no? CSC ti eleksyon ang istorya dini mga kaksyon. Oo, tiyan mo na reminders sa mga utod ta nga hindi pa ibutang naton sa alang-alang ang palangabuhian kag trabaho sang mga tawo nga ti kaangay sila gin kaka sila gin terminate sila bangod sa irregularidad kundi subong wa sila trabaho nga normal. Kaluluoy sa ila nagutman posible hindi man literal nga way nakakaon pamilya nila pero inang palangabuhian nila kun tani na tumo tinaalang-alang kung irregular mo gidman abi hindi pagpalambuta election time, election period, election fever abi timpranuha pa kung makapasar man lang kung hindi amo nang mga kwan dira pwede dira kag iban pa dira, no? I hope nga nakaintindi kita sa mga nagautod ta ngara sa politika mga kaksyon kag sa posisyon. Pahamo tayo malang na mo base mingagaw ni imagine mo mabutang tabi 50 ka tawo pa regular mo da i-times 5 mo lang na sa election. Aksyon James, ganar ka na sa butante da sa 50 ka tawo nga pa-regular mo hingagaw, bisan galing nga kabalo ka na gid nga alang-alang na ni sige lang buto giniya madaog tani. Karon kay na pierde. Na regular gin man sila tuod, gintuki isang kontra. Sala niyo. Kundi disgrasya to mga tao nga mo ni. Hindi ta na pagsuliton. Dito na pagsuliton na ang amo sina kay ga-base man lang kuya sa palayag sang Court of Appeals o kon CSC kon ano dira nga hindi ina maayad-ayad. Last 9:04. Pagbalik na karon dagay makaksyon na maistorya ta ba parte Presidente Rodrigo Duterte kag may ari ko di ginauyatan nga survey makaksyon, no? I-plastar ko ni karon dagay sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline 2006.
106.1 See? Good morning sa kay Ira Marie Istukia. Anubong nagamonitor sa Kabankalan. Ira, good morning lang. Daligid lang ha. Good morning lang, Aksyon Radio. Kindly patamyo lang kay Lolo ko Gudoy nga nagapamati gid subong. Homa Lumina, Apple, I'm sorry. Geraldine Buhol, Ellen Ponce, Panonce Ponce. Salamat kid sa pagmonitor. Si Diding Alohamiento, good morning Bryan. Monitor lang kami Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Ang Alohamiento family gid, no? Salamat. God bless us all always. Salamat. Si Angela Liarte Gayondato Araman. Salamat. Dra lang ka mo kay pagbalik ta, may topiko kuti parte kay Presidente Rodrigo Duterte nga makayuhom kita ya kag makakomentar gid kita, no? Plus ang survey naton sa presidential, vice presidential kag senatorial candidates karon mga dugay-dugay mga kaksyon isugid tani sa inyo, no? Las 9:05. Standby lang, paki-share. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon Aksyon Radio pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagvolta
mister handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Sugod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak. Part nga respondents mga kaksyon, syempre mga rehistrado nga mga butante, no? Lalaki, kababayan, nag-edad 18 pataas. Now, ang nagpanguna diri for President mga kaksyon nga luyag sang tawong butohon, amo iya o kung gusto nila nga magpapili bilang presidente, tibutohon nila no? Nagapanguna diri sa 25.4%, amo si Madam Sara Inday Duterte, no? Ang anak ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagasunod siya diri ang si former Senador Ferdinand Bongbong Marcos nga may aras ang 17.7%. Nagapangatlo diri amo iya si Isko Moreno Dumaguso mga kaksyon, 11.2%. Pang-apat diri si Madam Grace Po, Senador po mga kaksyon, may aras ang 10%. Pang-lima amo si Emmanuel Manny Pacquiao, 10%. Or pang-apat man parehas la score. Pang-lima amo si Maria Leonor Lene Robredo nga may 8.3%. Kag pang-anom diri amo si Bongo, 3.5%. Ang pang-pito diri si Ping Lacson, Panfilo Ping Lacson nga may 3.3%. Dira lang ko ani hasta. Kaya nasulod man ding mga ngalan nila ni Jojo Binay, kay Tano Alan Peter Makaksyon, ara man nasulod man si Trillanes diri, Gordon, Carpio Antonio, mga kaksyon, ano? Ang pagka-vice presidente naman, you know what, kung sino diri nagapanguna man sa sining survey nga ini, si Presidente Subong Rodrigo Duterte, may ara sang 15.6% for Vice Presidenta. Kaya ginasundan ini ni Senador Grace Po Makaksyon, 10.8%. Pangatlo diri si Bongbong Marcos, 10.8%. Pang-apat diri si Isko Moreno, 10.5%. Kag pang-lima diri amo si Sara Duterte, 10.5%. Sulod man sa 9.3% si Vicente Soto, no? The third, Manny Pacquiao, Escudero Cheese Makaksyon, Cayetano Alan Peter, Bongo, Panfilo Lacson, Mark Villar, si Sonny Angara, Gilberto Gibo Chodoro, Martin Romualdez, kag Antonio Carpio, mga kaksyon. Pero tiga panguna si Rodrigo Duterte. Pagka-senador, grabe aksyon henso, 48.4% sa pagka-senador, abi mo sino nga panguna? Idol nyo ni Rafi Tulfo. Grabe, gidman toon mo, dumalagan, ini doon ako, gidman tsansa sini. Si Cayetano, number 2, number 3 diri, Ocon, 41.7%. Number 3 diri, amo si Willie Revillame, 34.3%. Makitaan ko di subongo, mga ngalan, like Tulfo, gabulig sa publiko, bisan hindi pasla opisyal sa gobyerno. Willie Revillame, amo man, hindi man opisyal sa gobyerno, manugbulig man, no? Subong, toon magdalalaog nisla, kabay pa ni magliliwat ang ilang attitude. Pang-apat diri si Escudero, Arakman, no? 33.9%. Si Revillame, 34.3%. Pang-lima diri si Manny Pacquiao, 31.5%. Pang-anom Ping Lacson, at hindi naman ay pwede kapapili pas Lacson kay graduate na ni siya. Ang iban diri, pang-pito, 29.4%. Amo si Juan Miguel Mig Zubiri, mga kaksyon, no? Gapakilala nga may pamilya des Negros Occidental kay Bacolod. Sulod man mga kaksyon sa top 12 si Isko Moreno. Sulod man si Loren Legarda, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang pangpulo diri si Marcos Ferdinand Bongbong, no? Si Willie Ong Doc Willie, pang-11. Pang-12 diri si Jojo Binay, no? Si Sara Duterte pang-13 ganiho sa pagkasenador. Jingo Estrada, Bam Aquino, Lapid Mark, Hontiveros, amo ni mga ngalan daw sila man ang Japon, ah. Hindi ko gid maubos, no, kay sa pagkadamo sang mga gusto sang tao nga magpapili bilang senador.
pakarunan kong iban karon sa gabi. Ginpang una ko lang to ang top 10, top 12 mga kaaksyon. Ano? Sige, survey, ginpatigan face-to-face sang DZRH. Kag nationwide ang survey nila. Nationwide ini. Kagabi makaaksyon si Presidente Rodrigo Duterte may arasang talk of the nation. Now, kagabi tigin percent sang DOH ni Secretary Francisco Duque III ang situation sang Delta kag COVID-19 Delta variant sa Pilipinas. The same, no? Ngati subong ara gyapon dapat ang aton sining health protocol ang matutuon nga pagbantay sa aton nga kaugalingon kag tanan himuon ta kun ano nga mga pagsulundan classification kag ang pagsaka increasing the number sang ginatawag COVID-19 Delta variant kag iban pa. Nalabutan dito kaaksyon nga si Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. Ginpresentar niya ang pila ka mga pamilya nga nakaagom sang pabahay program under iya sa Duterte administration. Kag nalambot man sa ayuda. Dito sa Manila, Subong, may isa ka syudad nga wala ginatagan ni Presidente Rodrigo Duterte sang poder nga amo iya ang magpanagtag sang ayuda bangod nga naka-ECQ sila. Ang palayag diri ni Duterte ini nga mayor or ini nga syudad daw ka disorganized. Kalikay may ara di disorganized mind. City. May ara sang disorder kuno nga vaccination system nga ginpatigayon. Based man sa ginpresentar ni MMDA chair nga si Binhor Abalos mga kaaksyon. Pagkatapos namunuhan niya dito nga ang gintagaan niya sang poder nga magpanagtag sang ayuda sa sining nga syudad. Amo na lang si Department of Interior and Local Government kag si DSWD. Si mayor hindi pagtagaan sang poder. Siya man lang ning mayor, siya man lang ning syudad dito sa Metro Manila. Wala ginmono ni Presidente Rodrigo Duterte kung sino ini nga mayor kag ano nga syudad. Damo na be, pero laton tani kay ma-react gini. May ginmono si Presidente Rodrigo Duterte nga ni siya nanamian sa mga photos sa isa ka tawo nga naga-circulate subong sa online media. Ambal niya does not deserve to be aspire for the presidency sang Pilipinas no? Amo ning palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginbuyayaw niya pa mo. Kabati ko sa inyo gamay lang makaaksyon kung sino ning ginamuno niya kag kon nga ginbira ni Duterte. May sa akong syudad dyan na hindi ko bibigyan ng power to distribute ayuda. Simply because in so many instances, they cannot organize. If, wala, talagang every time, tapos, pahe dito, pahe doon. And, it has happened several times. And several times he has blamed other people other than himself. What yan ang gusto. Hindi lang tayo pwede magsalita ng politiko dito. Pero yan, kayong mga Pilipino, huwag kayong magpaluko dyan sa mga pandrama, magsalita, pati kung nakita ko nga sa Facebook kanina, lahat ng nakabikini ang gago. Tapos may isang picture pa doon na sinisilip na yung ari niya. Yan ang gusto ninyo. Ang training parang kulboy. Naghuhubad, picture, nakabikini, tapos yung garter tinatanggal niya, hinili niya, tinignan niya yung dapat magsama sila ni Paredes. Ganon. Tingnan ninyo sa Facebook, nandyan yung mga picture niya, tapos yung sinisilip na yung
yan ang training ng presidente. Maghubad at magpa-picture at magsilip, magyabang sa kanilang ari, kagaya ni Paredes Patot itong gagon to. Maraming salamat at mabuhay ang Pilipino. Aksyon Hotline. Amo man lang nga portion pabati ko sa inyo. Ini nga mayor wala kabaton ayuda. Nakabaton ayudang iya syudad pero hindi siya ang may poder nga magpanagtag. Aksyon Hotline. Siya lang. Kagti binirayo tong nagalagaw sa mga litrato eh. Siya hindi niya ngayon nga magpapili presidente. Aksyon Hotline. Yan mo ni presidente nyo. Tawab lo. Sinong ginamuno niya ni man? Kamo na lang da bahala maghusga. Di naman guro bag-o sa inyo nagkakatabo sa palibot Aksyon Hotline. Wala kita oras sa aton nga pagpangalagad sa ngalan sa regular nga anchorman. Aksyon art tahupon ini sa Aksyon Bryan Morden. Maghilibati kita karon sa gabi sa Aksyon firing line para sa iban pagid nga mga exciting nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon